Nagpagwa sang panibag-o nga datos may angot sa numero sa mga persona nga nakabato na sang bakuna ang Iloilo Provincial Health Office kahapon, Hunyo 21, 2021. Suno sa datos, 81,396 na ka mga persona ang nakabaton sang first dose kung sa diin 35,229 diri ang AstraZeneca vaccines, samtang 46,167 naman ang Sinovac. Nahibaluan nga 26,457 diri ang nalakip sa A1 priority group, 31,739 ang sa A2, 23,166 naman ang alin sa A3, 13 ang gikan sa A4 kag 21 naman ang alin sa B priority group. Samtang makita man sa datos nga 23,828 ang nabakunahan na sang second dose sang vaccine, kung sa diin 2,456 ang bakunado sang AstraZeneca kag 21,372 ang sa Sinovac. Sa masobra 23,000 ka mga nakakompleto na sang second dose, 16,175 ang alin sa A1 Vax priority group, 5,409 ang A2, 2,236 ang nalakip sa A3, 3 naman halin sa A4 kag 5 ang yara sa lista sang B-Vax priority group. Madumduman nga ang A1 ang ginakipan sang health workers, senior citizens naman ang sa A2, mga persona nga may comorbidities ang sa A3, frontline personnel sa mga essential sectors ang sa A4, pigado nga mga pumuluyo ang sa A5, kag nalakip naman sa B priority group ang mga manunudlo, OFWs kag iban pagid nga mga gaulubra sa pribado kag pampubliko nga talatapan. Ini si Kin Gomer Delera, nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.